nga wala mabakunahan and hundreds pa ini, no, meaning ginatos pa. Pero gina-expect nga ti after sang vaccination activity, basi pa man lang nga nagpabakuna man ni sila. Hotline. Kay ti kung obligahon mo yung mga estudyante nga dapat bakunado ang mag-attend sa limited face-to-face instruction, much more nga ang mga teachers nga ara da magatudlo, dapat bakunado man. O i-check na karon in a short while sa kay Sir Ian Arnold Anais ang pila ka mag-clarification nga gusto niya ipalayag no, sa mga ginikanan nga nagamonitor karon nga aga. Hotline. Kay damo ini mo may southern part of Negros Occidental nga division, may ara man sa bahin sang Northern Negros, no, nga mga bulutuan. Ti kumusta na mga ginikanan dira, ready na kamo? Man ini ang adjustment, ang body clock sang kabataan ni ma-adjust naman mo kapin pa kon ikaw ang natalana nga mag-attend sa face-to-face instruction. Hindi man pwedeng maglalaki mo kapinulaw kung gabi, nga pagkaaga, tirik-tirik ka bala, no, pagpukaw mo sa estudyante mo, dawalos hindi magpaligo, kay bagulang gidya na tulugan man, kinagapinulaw kalabanan subong, kapin pagid makauyat sa cellphone. Aksyon. Hotline. Amo na ang isa sa mga estudyanta karon nga aga. Nano pagid ang mga issues kag tupiko nato naging preparar sa inyo, ariho, pagbakuna sa mga staff sa barangay, posible obligahon ini kag ipatuman, i-check ta karon diri sa Bacolod, kag Negros Occidental man kung kumusta, pila bala ka porsyento nga mga staff sa barangay nga tigayon na nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Hotline. Ano pa? Ti ang good news siya kung party COVID-19 ang pagambalan, at least ginapalayag ni Attorney Refrando Diaz nga tumala ang tatlo ka mga taga South Africa nga mga nationality nila kundi nag-abot ni sa province and then re-swab actually mo ti negative tong result that includes sa returning overseas Filipino, no, nga tong taga Southern Negros man. Hotline. Nakaginhawa kita kay at least wala bla problema, especially ang Omicron variant, nga mo na ginabantayan subong sa pungsod. Man kung pamatian mong DOH Secretary, gambal siya mo. Siling niya inevitable na, do hindi gidya malikawan, makasulod gining Omicron variant sa Pilipinas. Hotline. Siling ko gani, pero kung istriktuhon ini nga hindi makasulod sa border, na wala sang mangin carrier sa sining virus, hindi ginaya makasulod sa aton unless nga backdoor abi ang pagsulod sa Pilipinas. Like for example, kung mag-agis Mindanao to, nga hindi ba na matalupang dan, kag hindi magsunod sa travel guidelines and protocol, inaguro makasulod yung Omicron variant ni. Pero kung stricto lang nga ipatuman, nga hindi gidya makasulod ang mga tao nga mangin host sang Omicron variant, silang ko hindi giniya makabalik o kung makasulod rin sa Pilipinas. Galing kay daw ang hambal sa DOH Secretary, ito daw handaan tangadaan kay silang niya inevitable eh. Niya daw hindi gidya mapunggad eh. Masulod gidriya sa pungsod Pilipinas. Ano pa? Ginaduso subong sa Makabayan Block ang no vaccine, no work policy nga isuspend sa Kongreso ang implementasyon. Pero ang klaro, din pag-insindi, kuya nga kung ikaw regular employee na sa public or government offices, no, may ara ya galing mga ginpapanaog nga executive order ang mga mayors na actually duha ka LGU na di sa Negros ang nagapatuman, hindi man siya gid mandatory nga term maging gamit, pero ti obligado ka, no, nga magpabakuna kay kung hindi every 2 weeks masubmit ka sa negative result mo sa RT-PCR test. Pero sa mga private nga mga nagatrabaho sa mga kompanya, ti alang tawon tani kay kung regular employee, hindi ka man gali dapat nga iobligahon gisini, pero kung nag-apply ka sa mong trabaho, doon mo nang kabudlayan kung ay ka mabakunahan, kaya hindi kaya pagbatunon. Ti budlo-budlay ni kung ay ka mabakunahan, kag lax ka lang imo gyapon do, way kaya plano nga magpabakuna, ti din ka karon mangita trabaho kung i-require ka karon sang
imo sining employer nga dapat provide ka diri sang kopya ay sang imo vaccination certificate or vaccination card para nga maalaw kag makatrabaho ka. Aksyon Hotline. Amo na sobar ang pila ka mga ginaman naton nga mga balita kag talakayan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kag ang inyo mga opinion sa nasiling ko na ang inyong mga reaksyon, feel free sa pagpadalagid diri sa aton nga pagpangalagad. No kay gusto naton hibaluon na ang inyo man nga mga opinion, no, ang inyo sinipaino-ino sa aton talakayan karon nga aga. Aksyon Hotline. Tunahon ko lang parte sa pagbukas, pagumpisa sa palabuton nga Lunes sang face-to-face, limited face-to-face instruction nga luyag na sang DepEd. No kay kagabi bisan gani si Councilor Inisito Novero siling niya bag-o man lang nga balita nagwa daw hindi pagikukatag sing direct ko nga komento kay siling niya ti ma-coordinate kita anay kay Ma'am Sales kung ano actually natabo no kung ipatuman sini. Now, although kagabi na interview na naton initially si Sir Ian Arnold Anais sang DepEd, pero ari ho may mga assessment na gali iya ginhimo damlag pa kay kagabi ang na-mention ni Sir Anais nga ti basi may mga assessment pa pero ari ay gusto naton i-clarify kay siling ni Sir Anais ti by Monday gali maumpisa na ni no ti ano ang mga pagpanghanda nano pagid ang mga dugang diri nga mga regulasyon o kon guidelines nga ipatuman Online sa hotline. Online sa hotline. joining us over the phone once again the DepEd no ang PAO diri sa Negros Occidental kay i-check naton kay Sir Ayan ang pinaka-latest no nga information kay madayon gid gali sa Lunes Sir Ayan Arnold Anay sir may aga sa imo. Maayong aga Action Art. Nagmatabo kita salamat sa sinyo nga kahigayon na naginghatag mo sa akon para ma-clarify ko liwat ang aton naging istoryahan kagabi. Yes sir. Very good kay at least ara ang public nagamonitor sila kapin pa mga areas nga na-include sa listahan. Sir, what is the latest update sini? Madayon gid gali, ma-start na gid on Monday. Yeah. Kapon na kagabi, Action Art na after nag-istorya na, may istorya ako nga supervisor nga gin-confirm ko sa iya kay siyang supervisor sa Valladolid, si Sir Nelson Bidaure. Okay. Mga bako, sir, madayon nagkikita sa Lunes gali sini. Kay nakita ko ang ginpadala sang central office na information nga amo na nga naghambal nga sa December 6 magkasugod na ang second batch ng mga eskwelahan nga mag face-to-face classes. Mm-hmm. Ang isa sila na is Valladolid National High School as I mentioned, tapos ang Aguntilang elementary school sa Isabela. Okay. So balya ho sir madayon na get. Kay tungod niya medyo dogin abrupt nila ang pag-assess kay tungod niya ang ining assessment Action Art halin pa ni sa Oktubre kinakandak sa mga eskwelahan. Kada week kina-update ni nila ang ilang assessment. So okay. Nakita na git nga ready na git man ang mga eskwelahan although may mga kakulangan pa. Pero ging pamangkot ko siya ba kung paano ang mga gaps sa mga kakulangan na ay pang na-put in place. Ang balya sir, ginamutan sa mga different schools sa Valladolid, ang mga kakulangan sa Valladolid National High School for the meantime. Samtang wala pa sang resources na makuha from the partners or from DepEd, sila lang yung mga eskwelahan lang yung naghatag, kag nagtamot o kung nagpahulam, para sa sunyang eskwelahan para makumpleto man nila ang ila preparasyon. So ang mga preparasyon na ginamutan nila most likely amo na yung mga barrier guro or anong pang mga kinanglalon nga amo ning ginamot-amutan nila sir? Exacto in Action Art no yung mga para sa health protocols pala. Okay. Kay tungod na tikon ang eskwelahan na siguro jutay lang ang ilang mga thermal scanner, ang ilang alcohol dispenser. So para mapadamo kada classroom may ara, ginpahulam lang sila sa iba na eskwelahan. Okay.
So bali ano ning guidelines nung since nga maumpisa na gid on Monday I presume nga amo man ni ang sa North Negros ang matabo maumpisa na gid man sila because they were included also sa sining listahan. Yes, Action Art, do mga, if I'm not mistaken, 14 ka-eskwelahan sa bilog na Region 6 ang ang idugang para sa face-to-face classes sa maabre na sa December 6. So, muna ang nagkuha ng listahan na sa central office, muna gina sila mga schools na included sa second batch. Okay. Ara sa if you're talking about mga procedures dapat lubrahon, sa sige nga mga inadlaw nga mga nagbilin Friday at sa Sabado kag sa Domingo may mga simulation sila nga pag-aubrahon. Okay. Sort of the rehearsal na involve ang parents kag ang mga kabataan. So praktisan nila ang pagsulod kag pagpagwa sa eskwelahan ng traffic management. It's very important yun na dapat wala may nagasunugat anay. Okay. Pero we have to gid naton ang mga public naton ipahibalugid naton hindi 100% Action Art no. Not 100% of the students will go to school na sa December 6. Kundi adto lang mga students na ang ilagin hikanan nagsubmit gid sang consent form na pinirmado nga nakapasugot sila ng ilabata mag-intra na sa face-to-face. Okay. So, may prioritization ni sa Action Art. Kung ilaging sunod, possibly ang mga nagalakat lang or within the vicinity of the school lang ang unahon sila nila. Okay. Wala sila sang public wala nagagamit sa public transportation para lessen ang exposure sa public. So ang laban sa ila unahon gid ang nagalakat lang anay ang within the community lang sa school. Okay. So inagaling identify man sino ang lapit sa eskwelahan nga walking distance lang kay kun ato kapayay mo sa piyak nga barangay, sa piyak nga pulo to, piyak nga pulo, sa piyak nga sitios nga medyo malayo nga kinanglanon mo magsakay sa public transport. So, do alang-alang ka na, hindi anay ka pag-iobligahon o kundi ka na nga pag-itugutan nga mag-travel ka pa through public transportation nga mag-attend. Yes, Action Art. I'm quite sure ang gin-prioritize man din nila ang mga bata na nakakompleto sa bakuna kay diba mga kabataan natin subong niya pang bakunahan naman. So, amo niya siyang gina-prioritize nila nga mga estudyante nga makaupod na sa face-to-face sa Lunes. Okay. Pero kung wala ka mabakunahan nga estudyante for so many reason or kung ano man dira ang rason no, nga why sila nakapabakuna, so hindi ka pa pwede nga mag-intra sa face-to-face. Well, ang iniging hibo lang anay sang eskwelahan para mapasuguran. So, mas kung para mas sigurado nila nga wala sang halit na matabo sa mga kabataan man o sa mga maestra. Okay. Prioritize lang anay nila pero eventually makakita gina guidelines, maubrahan gina guidelines kung paano ang mga bata nga hindi gid magpabakuna later on. Kung paano sila ma-include sa face-to-face, kung ma-expand na gid, mapadamo na gid ang number of students na dapat pa-intrahon. Okay. Pero why man na sir ginambal no kung pila 50% lang dapat o kung pila lang dapat ang i-allow dira inang within the community nga walking distance, depende lang na anay subong kung sino ang gin-identify sa DepEd. Actually, sir, may number of students na allowed sa kada classroom. Kada klase, especially for senior high school, kaya I am talking about the Valladolid National High School, for example, kung standard ang size ng ila classroom, ang kadakuon sa classroom nila, usually 7x9 na ang mong standard size naton. Meters? Ang allowed lang is 20 students per classroom. Pero ang ilan ni is 20 students per strand per kurso bala sa senior high school. Amo lang na siya like itungod na kilanglan may physical distancing sa sulod sa classroom. Okay. Ang mabulubudlay, ang high school yan daw ay kuning problema kung ako maglantaw kag sa mga senior high. Ara gid ang concern ko sa mga kabataan nga kabudlay mo gid abla regulate nga kinahanglan masunod amo ni kay may tendency ginangang thinking nila yan sininga medyo trutaw hay mahuluhampang tay anay bla.
siguro dira may adjustment din na matabo action art no kay tungod na ang klase ang mga face to face 4.5 hours lang. So meaning to say aga lang niya ang ila klase. Wala sila ukto, wala sila hapon na klase. So dapat before lunch uli na sila. Okay. At ang ila ni nga recess, I'm quite sure maano sang eskwelahan na bring your own baon and eat on your table nga lang nga pamaagi anay kay para wala ko asang classroom nga maginampang sila. I see. So more or less makambal kita nga ining duha subong diri sa Southern Negros kuan na niya ready na for the limited face-to-face instruction by Monday. Yes sir. Hindi ba sila naghambal sa ako ng ang isa dito eskwelahan na we are not 100% prepared pero we are moving forward towards that. Okay. With the help of all the stakeholders. Kaya nangayo sila bulig sa barangay. Kaya kailangan nila may mga B-herds present dira sa sulod, may tanod, kaya para magbulig sa traffic, etc. etc. So, tanan naging buylugan man sila sa ila community. I see. At least na-clarify naton and with that, Sir Ian Arnold and I, salamat gid sa time. Halong kagid permi, sir, and keep us posted if there is any possible changes or mga panibagong nga instructions so that we can inform the public sa mga parents gid mismo. Salamat gid, sir, kag good morning sa imo. Salamat man sa inyo, Action Art. Salamat gid madamo. Action Hotline. Di madayon gid, no? Lunes, kuha na niya, may mga assessment and October pagaling nag-start eh. So may mga ginahimo lang ara nang discarded sa mga respective schools. Kaya like for example, ang Valladolid sila nga ginalamutan lang to sa ibang tong kinanglanon nga mga scanners, mga barrier sa sulod sang bulutuan, di madayon na. O alangilan, i-check tabi karon kung kumusta ka mo da. Mga barangay officials, anong sa inyo? Dayon man, pati diri sa Bacolod City. Action Hotline 2006 Going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYE. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kalintangan, responsable at ang balita. Pagdahin na Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Unahon kung nagili ang may mga cellphone da palihog lang ko i-prepara nyo kay mga tag na naman taliwat premyo ho para sa SAP Pamaskwa promo sa Aksyon Radio Bacolod. Lihog lang ko ideya da Aksyon Kristiyana para nga matawgan tarang aton sini nga mangin winner nga hatagan sang 500 pesos. Good morning gali kay paring Chupoy Magbanwa kay Lipong dira sa Macau, China. Kumusta pare? Tapos na kamo bakuna da sa China? O si Tita El Malusok Polidario kag retired Major Paterno Turalba nga monitorman. Si Dino Alik, salamat gida. Christoph Kuntapay, ara man si Jovi Mulares, si Dads Aberia, nagamonitor si Dads siya kuno sa YouTube sa Barangay Sumag. Si Dino Alik, kinatami si Lalin Tan, kag Michelle Tan, Justin Libran, ga monitor man siya ho, Lito Dayap, Christine Minies Villalubos, ang mga taga-pandanon sa DSB, kinatami niya. Kag tanan nga ARV Fans Club. O, sige. Inday Blasa, good morning. Jeffrey Rodriguez, no? Ang amon mayor si Doc Irene Montilla sa Banwasing Isabela. Sige, ginatamyaw niya. Araman si Ani Tupia Jr. Gamonitor man, no? Next Arbolida. Si Ronnie Locasan Hinol. So, good morning, gamonitor man. Herman Para Jr. Japs Patriarca. Santiago Infante. Jo Marie Pormentera. Edward Tahunes. Si Jo Marie Pormentera. Natamiyaw niya si Jenny Perez. Seminalbaga, no? Salamat kid sa inyo pagmonitor, ha? Rose Jane Trias Alosilio. Thank you. Alex Montesa, monitorman. Gregory Patrick Gali. Edward Tahunes sa Facebook saya. Sige, tiara na. May winner na ta Aksyon Christian para nga kuan kita dayon na. Para maka diretso kita dayon sa next naton nga talawgan si Armando Kanyete. Nonoy manggubat ka miskolo, noy. Kumusta ang kape kag puto mo? Daw nalabutan na 2022. Do lapit na lang 2022. Do'y kapit ang puto mo kag dinuguan. Larissa Lumante, ho. Ana Sinoro Salvador Hagrin Bailon. Cecilia Pidrajas. Asyaral. Clarissa, actually, kabudlay gali kung balis ka doon, no? Omrali. Thank you, gida. Good morning man sa gwapo kong kag-idolo ko. Kay maninoy Attorney Vicente Sani Pitier III. Maninoy halong permi, ha. Ang ayan katusang akon guro do masunod gid ang buhok ko sa imo nga mga bukay vlog ginuwa, no? Tapos na kuno sila ni Mrs. nga duwa si paring Chupoy Magbanwa. Maninoy Sani Pitier III halong gid permi kag regard sa team naton da. Araman si Atia Kim Eriman, Rams Benny, Tita Ninfa, Noni No Nay, Turco Jongko, si Turco Jongko sa Isabela ni. Pablito Benedicto, sir, kumusta dra ang taga Phil Power? Ara na kasabat na?
Sige. Ara man si Noni Nonay, Nene Bornales, may ngagadal paring Turko Earl Helvia si Chanuba, at G. Ice. Sige na, sabtan nyo ng inyong cellphone para nga matagan ta mo premium 500 pesos sa Aksyon Hotline. si Naival Gumban, Bon Shakes, Ilad Padigos sa Gitap, Rose Hunuta, way gabot liwat, way siya kasabat, way siya kasabat mo kanugon sa 500 ang bot sa inyo da. Gabonitor sa program ko na kag nag-share na si Alex Montesa. Ted Makainan, Sir Ted. Baudugay na kami way ka-interview mag kay Sir Ted Makainan kung transport concern, no? Star Mayo gamonitor dira sa bahin sang US of A, no, sa Amerika. Elizabeth Malagagamala upod kay Dokmat Mayo na araman gamonitor, no? Paul Marvin Pasino, Hazel Piaducci Arizanesia, Lorenzo Saizon, ari ko di sa Alangilan. Sinunoy ara sa Langilan gano kada noy ma face to face sa Lunes pagani mo umpisa to. Aksyon Hotline. Si James John Rich Bernabe, Araman Jacqueline Lumawag, Christina Dalakit kag Jose Edgar Asuncion. Sa inyo nga mga nagamonitor kay iban nga way ko pamalawagan, pwede karon naman dugay-dugay ha kay ginauna ko ni anay ho. Ang mga ginpadala bala nga ang aton sini nga mangin winner karon nga aga. Ginaprepara ni Atty. Pichiri kuno cellphone niya dayo tawag siya kay siya para magdaog bag ko. Tag lang ni sa iban maninoy ako lang yung mapasko si mo magkita ay ta. Sige manini siya ni Pichiri, no? Ari ko di Alangilan upod ko di updanay sila ni Aksyon Roger Guteb. Gano'n ko si Aksyon Roger sa Alangilan, oy? Aksyon Hotline. Ayos. Sige. Sabtan nyo na palihog kay Bukanugon ginikaron. Hindi ka mo ni makadaog ho. 500 pesos nga pa-premyo or pamaskwa. Sa Aksyon Radio Bacolod, ti importante nga makasabat ka lang. Kay kundi ka kasabat sa cellphone mo, tinugon. May ara iban nga kundi matawgan, nakita nila nga nakatawag bala ang numbers ng Aksyon, hindi na pwede nga manawag kaniya kag masiling nga tiyari na ko sir, hindi na pwede kay dapat on the spot pagtawag si mo niya pagsabat mo hindi nga tapos na daso manawag ka din nga balon mo sir ari na may gatuan ko ti sorry, no, hindi ka na pwede nga pakadaog kay way ka nakasabat during the program. Now, ari, mayara na kita sang nakasabat. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari na may dibuenas na nga nakasabat sa iya sining nga cellphone kag aton nga padyaan karon nga aga. Hello, good morning. Hello? Uy, hello? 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 Hello. Ay, ma'am, hinay-hinaya lang jutang imo monitor para nga hindi ka mag-feedback, hindi ko makabati pa yung mo. So, inaya lang to. Hinaya lang to, kung mawasi pa rin 500 ni mo. Ara na. Hello, ma'am, sino ganun palihog? Vivian Villaros, Vivian Villaros, pilang edad ta? 70 years old. Ay, 70 ka na. Abi ko bala, ma'am, kung 40 ka pa lang. Ang tingog mo na ko, Ben eh. Then ganun si ma'am Vivian nga area? Dire sa Maikwan, Verde Floor Street, Barangay Takuling. Verde Floor Street, Barangay Takuling. Baw, ikaw gidang buinaso. Sa kadamo sa mga gintawgan namon kag gingamot karon nga aga, ikaw lang yan nakasabat. Te okay lang ma'am Vivian, ngatagan ka lamon sa 500 pesos. 7 years muli nga gapamati sa Aksyon. Wow, very good. Now, Ario, akon lang
isa lang ipamangkot ko sa imo, kundi may mga extra kami after report, no? Kag ang anchor, kag reporter, magsiling gani nga, una sa balita, una sa aksyon, anong sugpon gani? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yay! Congratulations, Ma'am Vivian. Anong mo yung 500 pesos mo? Ipanagdag sa mga apo mo? Oo Ito naman na sa ngaton nga bulong, kinanglanon. Pati, congratulations sa imo, Ma'am Vivian. Hulaton mo lang paliw. Kaya padala namon da ang i-text namon sa imo ang reference number. Nga mo ni mag-claim ka sa imong Paskwa, ha? Thank you very much, Art. Salamat, salamat. Congratulations. Sa Pamaskwa sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Aksyon Hotline. Sorry, gid, Attorney Picheri, kayo may nakasabat. Tani, ikaw pa ito namon tawagan, galing kita may nakasabat na, eh. Sige, congratulations sa aton sining winner nga nakabaton sang timprano nga pamaskwa diri sa Aksyon Radio Bacolod. 500 pesos na, eh. Sige, sige. Let's move on na sa masunod naton nga kuan subong nga bangin guest diri sa aton sining nga program. Okay, sintruan ko lang pakaronan ko ni mga update later no diri sa mga iban nga topiko ko kay pakaronan tan lang ni para may continuity bala kundi i-plastar tagyapon o kundi maumpisan na sa Monday no ang confirm gid mga ini mga schools nga may ara sang nalakip sa listahan sang DepEd nga may ara sila sang face-to-face, limited face-to-face instruction by Monday. Ti namuno ni Sir Arnaiz kina, like for example, in the case of Valladolid National High School, bawgin alamutan to sa may mga stakeholders nga nagbululig to make sure nga at least ang kuan bala, ang mga kinanglanon, kabalo ka, hindi lang ni nga pwede nga as part of the preparation, same lang yapon ang arrangement sa mga pulungkuan, sa mga estudyante, iya sa manunudlo. Dapat ni estudyante mo mag-attend dito, inang walking distance lang, nga mga malapit lang sa eskwelahan, nga no need na sa ilang mag-travel, nga may masakay pa sa public transport, amo na bla, nga may distansya kag makahalubilo sa ibang nga tawo, no? Ang tinutuyo sa DepEd actually is to avoid man nga hindi ma-infect ang kabataan or teachers man nga mag-participate na on Monday sa sining face-to-face instruction. Diba, kung mo ginalamutan sa iban nga mga manunudlo kay as part of the health protocol nga ginapatuman, dapat nga ang mga classrooms, aside nga plastar ni sila gin-arrange sa husto nga dapat 20 students lang, amo lang ang pinaka-maximum, then ginatunga sila, may agahan, may hapunan. Tiyamakon mo nga sa Valladolid to yan, naginamunta itong iban nga mga teachers kay scanner kinanglanon. Alcohol na karon nga ipasumpit mo sa kamot sa kabataan, kinanglanon mo na. Ang mga barrier, although nga sa high school daw kaintindi naman iya pagambal instruction mo nga abi social distancing ha. Why gid anay sang hulamanay sang bullpen da amo na bla. Galing kay kabalo ka high school day sa radang tanan nga sing una nga kun sinude may dala nga mga papel bla. Sus pag pangayo sa isa tanan na lang magpinangayo mo. High school days na ya purti ka sadya. Pero subong kung ang preparasyon siling sa DepEd may assessment since October, amo tol kay na siling ni Sir Arnold Arnaiz siling nga ang Dulidia confirm na ma-start na gid sila and even ang iban nga mga areas, no? Take note 11 ini, balikan ko karon na bala ini mga eskwelahan nga nalakip sa bagong listahan sa DepEd. Although nagligad pa manigin pagwa na, galing kay by Monday ma-start na gid sila. Ambot ang mga teachers, ang problema sini sa mga teachers kung may iamot kada anay o kung may kwarta kada anay gamiton ngayon bakal mo halin sa alcohol, scanner o thermal scanner, ang mga barrier nga ibutang mo da, mga plastic barrier sulod sa classroom. Kay kinanglanon mo na mo
ti baloon tabi kung sa part sa mga teachers sa bahin sang act may mga nagpalabot gid man sa ila sa mga concern parte sa sining limited face-to-face instruction nga diri sa aton sa Negros and Bacolod mayara na sang naging kabahin ng mga schools mag-aumpisa sa Lunes. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Richard Ilangri joining us over the phone. Sir Richard, may ngagasimo. Good morning, Aksyon Art. Sa pagpalamati sa Aksyon Radio, good morning sa inyo. Salamat gid sa time. No? Number one, may mga schools gid. Actually, before kanamon gintawgan, na-interview ko si Sir Ian Arnold Arnay sa province. Nga side, kay sila nga, may mga areas na yang, like for example, Dulid, grabe itong mga preparasyon, inamutay ko ng mga manunudlo to, parang madugangan ang thermal scanner, ang mga ginbutang na mga plastic barrier, ang mga kinanglanon gid ito maintain sang health protocol ginapatuman. Sir, sa part ninyo sa act may mga members kamo or mga teachers nga nagpalabot sang ila concern sa sining natalana lang nga pag-umpisa kag pag-kick off no sang face-to-face instruction starting Monday. Sa atong mga teachers kag sa mga students, parents, nagligad may kundi ako magsala mga 4 days ago, may ginheld nga consultation ang ACT Philippines nga ginamonitor ang tanan nga mga schools all over Philippines kung ano ang possible nga mga problema na ma-encounter sa teachers, sa parents, kag sa students sa pag-atubang sa face-to-face classes. So, sa buong tiway, pumansang reklamo sa atong nabaton kita. And then ang sa Bacolod amo malaning Alangila National High School pag daw naka-istorya kita kay Ma'am Ortonio sa naligad niya daw okay naman na preparado naman sila ya. Except sa ito nga ito madayon kay may isa nga nag-COVID sa Alangilan, hindi ko pwede nga madayon kung may bisan isa lang. So I do not know kung right now kung zero na sila. And then, gamay-gamay man ang ila population, dira kag ang mga teachers, hindi matama katamo. Aga-ara sila sa nabukid nga bahin. So, we hope nga kung amo ni mando sang department nga by Monday. So, daw 1 month ago, daw naka-ready naman sila. So, we will get in touch later on kay Ma'am Ortonio, ang vice principal dira kung ano na sila ka-ready action art. No? Pero galing pati mga teachers in order nga to comply sa sining instructions ng DepEd at amot amot ang ibang nga mga teachers only nga madayon ang classes no ang limited face-to-face instruction by Monday. So kung daw gamay lang alam mo tanti daw ang teacher daw gamot na pero kung daw dako naging mga scanner mahal na i-action art. Gani man. Kung pa ang principal ginadang gakuan ang nagapalibog todo tigaling kung kisa ang principal to be fair sa atong principal daw kung kisa limited ng budget. So kinahanglan na ang aton mismong division office ang mga alalay sa aton nga mga schools pag may actually may monthly operating expenses man ang natalana pero may harap lang kung isa nga tigalastuhan na sa Monday. May kwarta man di sa bangko pero hindi mo na yung magasto dali action art. Kaya may mga paper requirements pa na siya. Pero kay ang mga natalana ng guro nga school na kuha naman sila na schedule nga mag-open. So, I presume all of them have prepared already, no? Kay hindi mo na yung in-issue lang to ang memo kag sa Monday dayon. So I understand nga ginapasaanan na sila nga kamo ang kuan na pili direho tungod sa among kondisyon. So meaning naka-preparar po inaayo ta lang sa aton nga mga kuan mga school heads dira kag sa mga DepEd officials nga ang teachers hindi lang matapangan niya pag sila pa mismo sila packets din ang wow. Ang alcohol yati naging man na gina-practice naging man. So ang plastic barrier duway naman na ginakuha kaya mo man ako nung taktikan sang kagaw. So and then may limit na action art, tatlo lang naka-oras sa eskwelahan.
Ah. And then, ang kinder daw, 12. Ang grade 1 to 3, 16. Ang junior kag senior high school, 20. So, ang aton classroom, mga 40 man ang capacity to 50, mga tunga lang sina. And then, ang aton 12 to 17, kung high school, most probably, kung dito sa Bacolod, damo naman na bakunahan. So, kag ang aton teachers, tungod sa order lang ikaw nagigiyama pa RT-PCR kung kayo mo yan nakapabakuna. So, majority nagahingagaw na man except sa mga comorbidities na alang-alang nagiyang magpapaksin sa luyag kanila Aksyon Art. Aha. So, meaning nakakuha na gid man daw may preparasyon na gid man we hope nga mag-successful na kay kita mismo sa Alliance of Concerned Teacher nakita nato ang kabudlayan sa parents. Ang nagalubo ang kalidad sa aton edukasyon kay ining distance learning lang self-learning modules. So na-design ini siya sa mga estudyante kag mga parents nga makaalala kag may mga kondak na bisan pabayaan mo lang makatuon sila. Makatuon, correct. Kadamaan sa aton parents nagaulobra kag ang kadamaan daw hindi man gidya ka talugin sinaya sa mga lessons sila nga bago naman. Ang nagakinanglan na gid man kita ka face to face sa ato na atinang nga seminar sa Alliance of Concerned Teachers. Ang nagligad lang ako kung nag-close kita sa schools. Dito sa statistics nakita sa Asia kita ang pinakalawig na nag-close ang ginimo ulit sa mga kapungsuran sa Asia kung may kuwangin man to, may COVID, ka-close anay sila tag 2 ka semana. No? And then, balik naman sila klase. Ang ato niya, all throughout yung close naton, meaning, duwagin katuig ang lagso naton nga gap no, sa mga learners naton. So, isay na siya ka daw medyo quote-unquote, error lang na nakumit ang administration ni President Digong although in the name sang safety gid man siya kung ang ignorante na kwan ni amo naman ang ato bangon sa dason nga mga tinuig so amo na nga kinahanglan gid mag face to face para malagas na sa mga teachers ang gaps ng learning and then ang mga parents na kwan man naton ang especially sa elementary sa kinder to 1 to 4 abi no kay ang kabataan dire dependent sa parents kung wala ang parents most likely hindi na sila magtuon and then ang parents naton duwa ka ginikanan nagatrabaho para lang malagas na may pakaon mo sa kabataan so kung maka face to face siya bisan 3 ng oras at least makuan lang parents mahilway sa kabugat nga ginatubang nila sa pagpangabuhi economically sa pagtugbo pag sa kabataan and then ang aton teachers ay idlaw naman sa ilang trabaho gid mag face to face ting iban dira yan nakapoy naman sa pagprinta pangita kung isa sang kay kulang ang budget so tikol naka face to face pati at least matanaw ya ang kakinahanglan gid sa aton nga kabataan national. Sige. So anyway, i-update namon ini sa pila ka mainadlaw para nga mabalaan tagid, no? Especially Monday guro ang patrol ma-check man ni sa respective schools kung kumusta no ang ila sining pag-umpisa sang face-to-face instruction. On that note, Sir Richard, salamat gid sa time nga ginatag mo karon nga gahalong gid permi. Thank you gid Aksyon Art kag sa Aksyon Radio salamat gid sa paghatag sa time permi sa aton mga teachers. Good morning once again. Aksyon Hotline. Ilan tawon ta niya, no? Sikap tanista guro pakaronan talaga na kay dolang alang nagid ang tiyempo ko. Kay Lisa Gardi, Liram Perez, Tarmayo may agadira. Ang mga limited or ang limited face-to-face instruction, Alangila National High School, isa na ding nalakip sa bagong listahan. Dugay na ni actually nga listahan, pero sinilang ginatagan green light. Ang hiyang elementary school sa Cadiz City, Mabini National High School sa Escalante, Raymond T. Tungson National High School sa Imamaylan, Valladolid National High School, Aguntilang Elementary School sa Isabela, Colinia Divina Integrated School sa Sagay, Don Carlos Lidisma High School sa San Carlos, Patag Juta Elementary School sa Silay, Araman sa bahin sang
kuano sa Mauboy Elementary School si Palay City, Negros Occidental, kag Victorias National High School sa Victorias City, Negros Occidental. Tiyan mo na no, nga mga areas. So lang tawon niya kay kabalo ka, lain man niya ang pagplano, lain man ang paghatag sang green light, lain gid ang aktual nga sitwasyon. So hopefully mangin maayo na no, ang dalagan, kag hopefully why na sang mga cases ng COVID sila nga mga areas so that magintayo yun ang ginapatigayon ang face-to-face or limited face-to-face instruction sa Department of Education. Aksyon Hotline 2006 Gold Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Aksyon Radio! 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 Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, report
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa
action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagapat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod, ang Mang continuous ring ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede Nagaduay kumalabutan nga minsay karon lang sa Aksyon BBB program. Hotline. Antes ko magtakop, gina-remind na lang kamo, pabakurang inyong immune system kag
Aksyon.